Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:46. Kumusta mga palanggan ito ng mga tagpalamuti? Kay siyempre, welcome na naman sa ating pagpangalagad para sa Martes nga edisyon sa This is My Life. Nobyembre 9, tuig 2021. Way lang mabalaan, Pizza 2 na, Pizza 2 na, Pizza 9 na. Kag sa karon iya nga po na relax lang dira sa kutuman sa aton malabutan sa pagpangalagan neton sa This is My Life. Kag sigurado kita no? Sa mga nagaupod sa aton sa sininga hapon ara lang sa ila mga radyo 684 kHz. Kita iya nga magaupninay sa sini nga hapon. Kag magluwas sila Tita Wilma ara sa inyong mga radyo, ara man nagaupod sa aton live. Ang aton mga kauturan dira nga may mga internet access ayan dalaw sa inyo sa kutob sa malabutan sa aton man pagpangalaga diya sa kakaron nga hapon. Kag magluwas man sina Tita Wilma ang aton man pagpahanumdom sa aton sini mga palangga na ang paghalong sa gihapon. Sa nasiling na naton hindi gid kita iya magsalig, hindi kita mangin kampante. Ang ibang lipay, bisan kita na lipay personally, di ba? Sa paghalog-halog, kaya di makahulag-hulag na amat-amat. Pero hinay-hinay lang, halong-halong lang sa nasiling na nato. Ang inyong mga face mask, face shield sa gihapon, sa pila ka mga lugar kay wala pag hindi pa man ay official nga dapat dulaon naton mo no so kinahanglan halong-halong lang sa gihapon wala sang malaing dira na para iya sa iton man safety kag ang pag-observe gid sa social distancing kag syempre ang pagpabakuna sa wala pa iya makapabakuna Tita Wilma pero ti pamangkot naton bala sa inyo sa mga naga-commute bala nagasakay sa mga di pasahero nga salakyan na nagahalong man kamo. Nanay, tatay, lolo, kag lola, mga tita and tito, sa inyo sini mga kabataan, dira, halungan man naton sila. Di ba? Yes, kay bisan ano ya kasiling okay naman tanan, pero kinahanglan, okay naman, pati ka na. Pati, kung may ara, gani, may magtumbalay, makasiling na kita. Ay, tuod, gali, na. Kag magluwas sina sa aton man mga motorista. Kamusta kay tuod ara. Pasalamat kita nga may rollback sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Pero pilagin man sa ginsaka ang hamakon mo. Sunod-sunod to iyang pulo kasimana na kabay pa nga kung ginsuguran man ang rollback. Dason iyang Tita We, dason nga simana may masunod pagid, diya? Kaya kabay pa, na? Kag bisan paano ginapasalamatan man sa aton sa mga drivers, sa mga dipasero nga salakyan, kay nga medyo luwag-luwag man, damo-damo ng ila sini mapasakay nga pasahero sa nila ka trip, na mga taxi, ang mga bus, di ba? Pero sa gihapon sa aton may nahambal, halong lang. Kag syempre karon man nga hapon, ano man ang ilingaw ni Tita We sa inyo man. Ang i-share naton pilang man ka mga updates. Magluwas iya sa dalagan sa panahon. No? Dalagan sa panahon sa karon nga adlaw, siyempre ang shoreline, northeast monsoon o kunang amihan. Amo ini naghatag sa magalumo naton nga kalangitan kag lapta-lapta man nga mga pag-ulan sa aton sa Visayas kag pila man ka parte iya sang
Luzon. Department of Health. Kinahanglan ang mga LGUs magasumiter sa mga rekomendasyon angot iya sa paggamit sang face shield na kinahanglan gid na ginahulat man sang aton sini departamento sang ikaayong lawas. Pero di pagibilang natungod sa inang no vaccine, no subsidy para sa mga 4Ps sa mga kauturan naton nga mga makabaton halin sa gobyerno. Mado may reaction man da iyang DILG, so bantayan man naton ina. Kag kung may chimpo kita for your information, ining isa iya bala ka cancer patient nangin top notch sir sa board examen nga iya ginkuha. So bantayan naton ina karon. Ang sulat man nga aton pagabasahon sa sini nga hapon kag ang aton mantag sa ka horoscope bantayan. Alauna, 51, Action Radio, Philippine Standard Time. Sa ito na naidiraman mga sa aton sini mga kauturan sa mga pagkinahanglan ninyo, sa pagkinahanglan naton sa mga preska kag mga matahuman nga mga bulak sa gihapon ara sa likod sa Bacolod Bay Center. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya ginagamat-amat evacuation kumansaka center. ang tubig. Actually, ikaw po sa Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tulong nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station pero dito nakilala to damo yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrol my part because the year nga nagsulod ko, ito kadamo dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagkatapos isa nagtamo dito. No?
So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684
Ang aton sini letter sender karon nga hapon isa ka bana na isa ka bana taga Bacolod kag nagapatawag siya sa ngalan Rod. Kag ang sulat ni Rod nagasiling Dear Tito Wilma, kumusta lang sa imo kag sa tanan nga nagapamati sa Action Radio? Labi na gid sa programa This is My Life. Tito Wilma, isa man ako ka-avid listener sang inyo estasyon. Nagakalingaw kag nagapasalamat sa pagpamati sang mga balita nga ginadulong ninyo sa kahanginan. Isa ako kabana. May asawa, syempre ba na may asawa, di ba? Isa ako kabana, may asawa ako, kag may isa ako kabata sa iya. May ara ako pangayuan sang imo advice, imo personal opinion, Tito Wilma. Tungod ini sa akon sitwasyon nga nasudlan. Madugay na ini nga nagagamos sa akon pensar tubtob sa karon nga panahon sang pandemic. Ako gali si Rod, hindi na tuod ko nga ngalan. Ang akon asawa, amo si May. Si May, wala gid kabalo nga may ka-live-in ako sa iban nga lugar. Labi na sa Iloilo. May isa ako kabata sa iya. Kabalo ka, Tita Wilma, ang akon trabaho saylo-saylo man kon kisa. May ara nga nagakadistino ako sa malayo nga lugar. Makapauli tagpila ka bulan. Siguro ina man ang rason kung nga natentar ako sa iban. Abi mo, mabuot ang asawa ko. May 3 kami ka mga kabataan, pulos babayi. Tapos na sila sa pag-eskwela. Ara na sa maayo nga sitwasyon. Tita Wilma, ang ikaduha nga babae sa kabuhi ko. Bata pa. May isa kami kabilog nga bata. Matatlo katuig na. Pero subong, malawig-lawig nga wala kami nakakita ay tungod sa pandemic. Wala ako nakapauli sa iya. Kag pamatyag ko subong, nagaduha-duha na ang asawa ko. Tungod, daw hindi ako mapahamtang permi. Kag antes nag-pandemic, talagsa lang ako gapauli. Maayo lang gani kay nataymingan. Nga sang nagdata na ang COVID, wala na ako makakadto sa ikaduha nga babayi sa kabuhi ko. Dugi na konsensya man ako. Ano ba lang maayo ko nga himuon? Isugid ko bala sa asawa ko ang sikreto ko? O kung pabayaan ko na lang nga siya mismo ang makadiskubre sina? Basi bala magkinagamo kung mahibaluan niya ang tanan? Nagasaligid ako nga matagaan mo man ako sang nagakaigo nga advice sa problema nga gindangop ko sa imo. Ang nagatahod, Rod sang Bacolod. Okay, sa ito man mga palangga nga mga tagpalamati dira, no? Pwede ka mo magkahatag inyo man opinion, no? Pwede ka mo magkahatag sang inyo opinion, inyo reaction, pero hindi lang ang mga negative nga maka-hurt sa itong letter sender, no?
pwede ka mo dire magka-comment sa aton sa ni chat room sa Facebook Live. Pwede man ka mo makasend sa inyo sini nga mga reactions sa aton sini ano gini Tita Wilma? Sa aton sini text hotline. Pwede ninyo dira mapadala ho sa 0963 757-0874. Kay mabasahan man ina ni Tita We karon. I-try gid naton nga mabasa ina para man sa palamatinan ni Tuto Rod kag sa iban man naton nga mga kauturan nga nagaupod diri sa This Is My Life. Kay kabalo ko nga iban maka-relate man sa sini nga sitwasyon. Realidad ina na matuod ina kay nga may mga bana na di ba nga may mga bisyo nga ginatago. So, kay Rod, siguro do hindi yan na madala. But anyway, una-una sa imo, Rod, salamat gid kag maayong hapon. Kabay pa nga, bisan paano kung hindi gid man si Tita We, makahatag sa nga para sa imo, solusyon sa imo sinisitwasyon, pero bisan paano, makapahagan-hagan kita, kag makahatag kita kasanagan, makapatawhay sang imo dughan kaga paminsaron nga sa din ikaw mismo amo ang magaplano kun inong makapaayo nimo nga himuon. Pero sa nahambal na ni Tita Wilma sa tanan nga problema nga ginahatag sa aton, sa tanan nga problema nga aton masudlan, ano gani, may solusyon. Basta nakahibalo ikaw sa kun ano ang maayo mo nga himuon. Una-una, kunsala, hinulsulan. Pangayuan gid sang kapatawaran. Hugot sa balatsyakon. Di ba, Tito We? So, nagapamangkot ikaw kay Tito Wilma na tungod sang nagakatabo sa kabuhi mo. Nagakatabo sa kabuhi mo subong nga sa diin sikreto. Sikreto kag nagbunga pa. Sakit-sakit na siya sa bahin sang asawa. Kung may bunga pa, tuod ginatuto Rod, di ba? Pero sa nahambal mo, sa imo sinigin hambal kay Tita Wilma, kung anong mayong himuon, bala ikaw mismo ang masugid sina sa iya, or pabayaan mo na lang, nga siya makadiskubre sina. Kay ti na-mention mo diri sa imo sulat, nga imo man nabatsyagan nga, ay daw iya, daw nabatsyagan niya, daw nagaduha-duha siya. Sa siguro kung kisa hindi ka man mapahamtang mo kapin pa kung may cellphone, may communication ka mo, ginawa mo na guro ka panago sina or bisan sa social media, di ba? So, pero kung ginapamangkot mo si Tito Wilma, ang akon iya sabat sa imo, Tuto Rod, mas magkapaayo nga mismo sa imo mga bibig, magahalin ang tanan. Pero antes sina kinahanglan preparado ikaw, no? Preparado ikaw sa anuman nga posible nga matabo sa tion sang imo pagsugid sang tanan sa asawa mo. Hindi lang isa daan, duwa pa. Yung tagsa-tagsa may bunga. May bunga ang ang una pila to kabilog. Ang una may isa ka, may isa pagid, duha, bote makon mo na. Muna bala, hindi nilahod-lahog, kag ti maluoy kita sa nanging bunga. Kabataan na ipreparar mo lang kaugalingon mo. Kung siling bala nga, desidido ka na sa pagsugid sina sa asawa mo, kinanglan preparado ka kung anong iya mangin reaksyon. Total, ang inyo kabataan nakatapos naman yung eskwela, ara naman sa ila sinimaayo na sitwasyon, kung ano ang konsekwensya isang imo sini nga ginhimo, preparahan mo, di ba? Ay ho, kung iba na guro, lampusan o ano man. Hindi ari lang tadi ho, Tutor Ron. Magpakaisog ka lang. Pero sa paghimo sina, magpangamuyo ka dyan. Magpangamuyo ka, pangayuan mo sang kapatawaran ang tanan. Himuon mo ang tanan. Magpangayo ka sang kapatawaran, kay kinahanglan magpaubos ikaw sa kung anuman ang mga reaksyon sang asawa mo, sa kung ano mabatian mo, sa kung anuman ang himuon niya sa imo. Kay nga sa umpisa pa lang sakit-sakit ina, na?
sakit-sakit inang mahibaluan ni misis mo ang sikreto mo. Pero pareho sang ginhambal mo, naghambal ka nga mabuot si misis, feeling ko maintindihan niya ang tanan. Pero hindi tanan. Pag man nga, kung mataymingan mo, kag ara gid sa tunga-tunga, kag nagapanalupsop gid sa iya sinibalatsagon, Giyera Mundial naman ang maabtan, di ba? Kag isang pagkiyad, plano mo nga isugid ina sa iya, halimbawa, kung plano mo nga isugid sa iya, dapat inatanan isugid mo man sa duha pagid kalain nga babayi sa kabuhi mo. Nga may ara ka na, may kaugalingon kagid iya nga pamilya antes sina, kag mas sila ang imo priority, kay sila iya ang imo una nga pamilya. Kung kaya mo, kag masarangan mo, sustentuhan ang kabataan, o kung mabaton sila sang suno man sa imo masarangan, pwede ka kapangako sa ila, hatag ka sustento, bisan hindi lang sa ila, sa mga kabataan lang, di ba? Kag ang ulihi nga girl, siling mo, huben pa siya, di may ara ikaw man bata sa iya, na damo pa siya kahigayunan, damo pa siya kahigayunan nga mangin maliphayon man sa ulihi, di ba? May mga makilala pa na kay makabaton man sa iya pagkatao. Ano man lang na para sa akon, kinahanglan lang gid Rod, magpakaisog ka, magpakabakod ka, at tubangon mo nga may kaisog ang tanan, kag preparahan mo kung ano ang bungahon sina tanan, kag sa liwat hambal ni Tita Wilma, pangamuyo gid sa hugot. Nga gabayan ikaw sa mahal nga Dios. Natungo sinay nasudlan mo nga sitwasyon. Kaya nga, sigurado gid nga tuy-tuyan man ikaw sa mahal nga Dios nga maariglo mo ang tanan. Maariglo mo ang tanan, matagaan mo solusyon para man sa katawhayan sa imo kabuhi, kag kabay nga sasala nga nahimo mo or kasalanan nga nahimo mo. Gagambal ka lang malatawi, galaghong ka sa ulit. Tuod din man tuturo, di ba? Makatuon ikaw sa imo sala nga nahimo. Baton mo na mo, na ako mo na nga sala mo. Dira, matunan mo na kung anong sala nahimo mo. Nga kabay, hindi mo na masulit pa, di ba? Ay, ho. Pero tandaan mo lang, ang mga tao nga nagahimo sang lubag or lapas sa pagbuot sa Diyos. Basta hindi nami, may ara din na pinalidad sa ulihi, di ba? May silot yan. Amo na, madungduman na ito na hambal sa mga katigulangan, wala sang utang nga wala ginabayaran. Tandaan mo na. So, preparahan mo ina nga bahin na nga kung hindi man sa imo, manasilino, kung hindi sa imo mga apo, hindi sa mga kabataan mo, sa mga apo mo sa ulihi, imo gina mabatsyagan kag marealisar nga bunga ina sang imo ginhimo nga kasalanan sang una. Na, di bala, may maanuhan mo na mga katigulangan, nagahambal gina sila ya. Ay ho, pero sa tawo nga nagahandom nga tadlungon ang sala nga ginahimo niya kag mag-usoy sa tadlong nga bana sigurado tuy-tuyan gid ikaw sa mahal nga Dios para dira. Tandaan mo na, ha? Kabay nga bisan paano nakahatag man si Tita Wilma sang kasanagan sa sitwasyon mo, kasanagan sa imo pamensaron para maangkon mo man ang katawhayan sa imo dughan, kag sa nasiling na naton mabudlay ining plano mo nga itampad nga isugid sa imo asawa ang tanan, mabugat mabudlay para sa imo ang pagplastar sinitanan, gani preparahan mo ina, pangamuyuan mo gyan nga mahimo mo ina, kay wala sang imposible. Basta ara lang nagapanawag ikaw sa mahal nga Dios, giyahan ikaw kag tuytuyon, kag kabay nga magtarong kay na Roy, no? Hasta lang dira ang makomento ni Tita We, kag mga itay ni Tita We iya nga opinions, advice para sa imo,
kag kabay nga i-bless ka gid ni Lord sang husto kag maayo para sa imo maayo man nga pagpangabuhi. Alas 2:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Pero Tita Wilma sa ito nandira mga palangga nga mga tagpalamati sa Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Pag-atubang. Nagkadepende sa aton pag-atubang, magpakabakod, hindi pagliwata. Jazer or Jazzer ni sa Hacienda Salud, Barangay Rumirang, Isabela. Wow, salamat gid, no? Salamat gid sa imo pag-share sang imo man opinion na tungod sa sitwasyon sang aton sini letter sender. Tita, maayong hapon. Ang maayong himuon sa sender ni ME na sugid yatuod kag magpakabuot na. Wala sang buot nga hindi magbangis. Sakto na. Nga hindi magbangis kon sala mo. Si Kurit ni asang Hacienda Lumbia dos Ibi Magalona 6353. Thank you, Ged. Sakto na bala. Di bala? Oh. Good PM, Tita Wilma. Monitor lang kami di sa Hacienda Pangulayan or Panggulayan na Central Maaw. Upod kay Baby Kurt. Abaw, salamat gid ana. Salamat gid. Siling naman ni 4754 siling niya. Mas maayo pa nga isugid dyan na lang sa iya asawa ang tuod. Kay kung ang iya asawa pa makatukib sa iya sikreto, mahimo nga maguba ang ila pag-upod. Sakto na. Mahimo ang maguba ang ila pag-upod tungod sa iya bisyo. Salamat gid. 4754. May kagari-react bala ka mo dada. At least bisan paano, no? Iya mabinag-binag kung anong maayo yung himuon. Siling naman ni 8346. Good PM, Tita Wilma. Sugid dyan na lang sa asawa ya. Cory ni Asang Isabela. Mayong hapon. Salamat, kid. Ba paamo na si Tita We. Anyway, so, pila lamang ina sang aton diri nga mga reaction sa aton. O siling lain naman ayang imo ya. Lain naman ayang imong suggestion para sa aton sini letter sender. Nagkambalagit si Tawi. Mga maay, mga constructive lang bala. Hindi lang na maghalit o maglain pagid ang iyabuot mo nga mga anak ka mo. Arling pa sa mga maayo bala. Kay di makalingaw sa aton, di ba? Okay, alas 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Ari anay pinakabag-o nga vitamin C. Dananas.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Manamyaw anay si Tita Wilma dira sa aton sa ni mga palangga man nga mga tagpalamati nga nagaupod sa aton niya online. Hi and hello dira sa inyo. Dali ko mauna, be. Ara, nagaupod sa aton live si Vincent Chavez. Good afternoon. Salamat, kid. Si Ma'am Elizabeth Malek Gamala Mamuels, relate much. If I were him, the better he will confide to his wife as early. The worst, if the wife will discover. Prayer is the most powerful to resist temptations in life. God bless him. Thank you, good ma'am. Sakto ginang kay Ma'am Elizabeth na good noon, Tita Wilma, musta ka na, tita? Pwede ko makapanamyaw sa family Velasco Tanilio and Estoconig dera sa barangay Mansablay. Tita, good, TY Gid, watching live Santorini Village. Hindi na Santorini Village man. Now, Joseph Martin Yulo, good afternoon. Now, listening sa radyo. Okay, please mention my name. Okay, God bless. Ara lang siya kuno sa radyo. Juvie Monares, salamat man. Hambal naman ni Ma'am Star Mayo. How do it say well? Hindi ako sampot daw. Okay, how do it say well? Happy watching and still wide awake here in Rochester, Minnesota. God bless. Salamat gid, ma'am. Good morning sa imo kay Tikagahon dera. Tita Wilma, good PM kay Inday Ivy Alvarez, Tuto Fidel, kag sa mga taga Purok Paho, Barangay Dulaw, Bagos City. Salamat, Tita Wilma. Monitor lang kami di. Okay, Tuto Jana Costa, salamat man. Inday Jean Officer, good afternoon. Yes, thanks for the heart and a kiss you sent. Ana Sinoro, thanks for the big heart. Ma'am Teresa Hofalinia, bodaw damo, good heart. Thanks, good mama, yung hapon ko nagtawe. Gerald Gadudo, good. Yes, thank you, good. Stay safe. Lang ko hambal ni Ma'am Elizabeth and God bless. More power. Yes, Action Radio Bacolod. Romela o Kalinas, mayong hapon sa imo to Wilma, kag mayong hapon man, kay Manong Ligot. Nga nagapamati man samtang, gapahuway-huway, kay bag-ulang tapos paniyaga, Miss Loma Humena, or Miss Homa Lumina, mayong hapon Miss We, sa imo man. Tita We, good afternoon, kindly greet, happy birthday, yes, sa nanay namon, Nanay Girom, na I wish ko more birthdays to come, and good health always. Enjoy your day. Thank you, good Tita We. Okay, greetings from Inday Mona Dinoy. Sa Morsha, kamuyan no? Yes. Martin Aliling, good afternoon. Mayong hapon man action. Tita Wilma. Okay, relax lang Balikan ko lang ng mga dugang naton nga greetings karon. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa dito. Medyo mataas ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, dati ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang
elementary nga evacuation center. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sa work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. 42 na ay abaw mga anak. Sini nga bahin mo, ara na mabunot kami tawgan ni namon kung sino ang magabaton sa aton sini 500 pesos nga cash. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Tamatid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Abe, kung sino, nagring na, ano taon tabi? Hello, mayong hapon? Ngayong hapo. Wow. Okay, mayong hapon. Sino ni? Mayong hapon. Mayong hapon, sino ni palihog? Si Rodrigo de la Ben. Pila ng edad ni Rodrigo? 58, ma'am. Wow, ben pa. Taga diin si Rodrigo man? Taga NHA, Barangay Panukoy. NFA? Ay, NHA? NFA. Sorry. Liwat tabi, sir? Hello, Rodrigo. Taga diin nga niliwat si Rodrigo? Taga NHA, Barangay Pahanukoy. NHA. Tawi na tuon sa bungol. Tawi siya, gid sir. Sa Barangay Pahanukoy. Okay. So, salamat gid sir, kabalugid kita nga nagapamati ka nga pag rings ang cellphone mo, kabalo ka gid nga amo ni makabato na ko ni 500 pesos nga cash, right? Di ba la? Thank you. Yes, so pero mga ayo lang si Tita We sa imo ka isa. Mga mangkot lang ko kung ano ganing ginahambal. Antes mag-extra ang amon sini mga anchorman kag ang amon sini mga reporters bisan si Tita We hambal na gani pwede mo masugpunan akon hambal sige una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Wow, kumpleto gid si sir. Congratulations, Sir Rodrigo. Thank you. Okay, hulaton mo lang, sir, ang text sa remittance center sa imo para makuha mo ang reference number kag mag-claim ang 500 pesos nga cash, ha? Thank you, ma'am. Okay, thank you, good sir. Advance Merry Christmas and God bless. Thank you. Advance Merry Okay. Christmas. Sa Pamaswa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Mano ka da, ha? Congratulations. Salamat sa imo, Sir Rodrigo de Labin, ha? Sir Rodrigo de Labin, 58 anyos na ang edad. Asang Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Siyang aton winner sang 500 pesos
nga cash. Gana mo na siling kung may entry kamo kinanglan alerto kamo da na. Alas 2:45 Action Radio Philippine Standard Time, padayon na iya si Tita Wilma. Padayon kita ting update ko to gamay lang gid abi no, gamay lang gid bitawi sa atong sini panahon ti amo to expansion ni tawi Shoreline. Ano say Shoreline amo nang tail end sang frontal system, amo inang padayon man nga nagaapekto sa sidlangan nga bahin sa Southern Luzon kag Visayas. Samtang is northeast ang northeast monsoon o ang amihan amo ni nagaapekto naman sa bahin sang iban nga bahin sang Luzon. Tidiri sa amon sa Visayas, pagulugalom tugtumagalumon nga kalangitan, may ara man panalagsa nga pagpanalithi o kung tupa man sa ulan sa pilay kabahin bangod sa northeast monsoon, localized thunderstorms, Tita Wilma, di ba? Kag magluwasin na Tita We, ara pagid balaona. Di ang aton man dapyas ang hangin, mahinay tubtub kasarangan, ang direksyon halin sa Aminhana Sidlangan. Ina mabatyagan sa bugos gid nga isla sang Negros. Ang baton sinibaybayon magkanay tubtub kasarangan man nga pagbulubalod. Taob subong iya nga tion taob kang nagapataob gid na alas 2:33 sang hapon, hunas kay na sang aga alas 8:22. Si Haring Adlaw kaina alas 5:37 nagbutlak na kag magatunod temprano pagkaron alas 5:19 sang hapon. Temperatura or ang atong sunod temperature range at 26 to 32 degrees Celsius. Okay, padayon man si Tita Wilma. Ay, ari na lang gamay lang gid natungod sa ginhambal sa Department of Health. Na? Sa karon, no, pila ka mga local government units ka ang nagsiling bala nga wala na sila nagagamit, wala na sila nagapagamit sa face shield. Ting hambal naman niya sa Department of Health nga dapat magsumiter kamo sa inyong appeal o kon rekomendasyon sa IATF na tungod iya sa among policy sa maabot nga Webes. Kaya mahambal diri ni Vergere, no, ni Maria Rosario Vergere, among Health Undersecretary, ang Department of Health magatambong sa among adlaw na sa ila rekomendasyon sa paggamit iya sang face shield. Kaya bali liwat nga ginpabutyag sang ni Vergere mo ang panawagan sang DOH para sa mga LGU, no, natungod sa i-hold anay for the meantime ang ilang mando kag ang issuances iya sa paggamit sa mga face shield nga ang ilan ni panawagan optional ay to. So bantayan nato na kung anugin ang development sinikiti medyo dako-dako. Budlay iban conforme kung ako gani biskan ako conforme man ko gani nga wala na kay mainit bala hindi ka nakaginhawa mismo sa may face mask mo dugang pa sa face shield, di ba? Ari naman sa no vaccine no wala man maayuda ano tawetin. Ano lang yan, ang hugas na yun sa ila kamot ang DILG na tungod sa pagpatuman sining no vaccine, no subsidy, di ba? Para sa mga pigado nga pamilyang nagabaton iyasang bulig halin sa 4Ps o kon ining pantawid po ang pamilyang Filipino program sa gobyerno. Kag ginatudlo lang sa mga LGU na sila yung maghimuon sila, di ba? Pero tibantayan naton ina. Kundo ano ina ka magtuod. So, amo lang natawi ang aton sinianay nga ma-share sa aton sini mga palangga nga mga tagpalamati karon nga hapon kay magabasa na kita sang aton sinitag sa zodiac sign para naman sa aton horoscope karon iya nga adlaw. Para sa aton horoscope karon nga adlaw, Martes, Nobyembre 9 tuig 2021. Unahon na ito ng zodiac sign nga Scorpio. Amo ini ang zodiac sign sa mga birthday celebrator karon nga adlaw kung nag-celebrate man sa ilang wedding anniversary. Una-una na, happy birthday, Gab, na? Kay Tuto Mark Gabriel Salanga, happy birthday to you. Kay Inday Cassie Lipper, Inday Cassie, happy birthday halin kay Mama Musyo, na? Kay Mama Musyo, kay Papa Mujon, kay Mama Tintin, sa ila tanan happy birthday sa imo. Kay Nanay Whitman.
na kay Girom Dinoy. Happy birthday lang dira sa imo Girom, halin sa imo mga kabataan kag sa imo man makalilingaw nga bana. Okay, happy birthday sa iton mga celebrators for today. Okay, Scorpio, mga Scorpio, Oktubre 24 tubtub Nobyembre 22. Scorpio, kung may loan ka bala, mabayaran mo na. Kaya nga, ang imo mga customer, kung may negosyo ka, nagadugang, di wow, di ba? Kag maging istabli ng imo sinikita. Kag matuman mo ng mga hando mo sa kabuhi. May plano ka nga mag-travel? Yes, i-push ina kay medyo amat-amat naman nga nagatawhay ang tanan as long nga fully vaccinated ka. May mabaton ka man nga sorpresa karon nga adlaw. Masuwati mo nga mga numero 26, 14, 35 kag 44. Mango orange is your lucky color. Sagittarius, mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sagittarius, ang imo bala pagpakigsugilan nun sa imo boss. Makahatagid sang kaathagan sang katuyuan sang imo sinikabuhi, ang imo life purpose. Masuwati mo naman nga mga numero 25, 18, 41 kag 36. Fuchsia pink is your lucky color. Capricorn. Ang mga Capricorn naman, Tita Wilma, Disyembre 22, tubtub Enero, Justin Webe. About networking naman ni. So, very convincing ang imo gidya abilidad, no? Damo ang maghatag sa imo sang oportunidad tungod sang imo ikasarang kag kaalam. Maswerte mo nga mga numero Capricorn 35, 22, 12 kag 46. Sapphire blue is your lucky color. Kag mga Aquarius naman ay Aquarius Enero 20 tubtub Pebrero 18. Mangin establi naman ang imo income Aquarius. Padayon man nga damo dugang ang imo sini nga mga kliyente. Maswati mo naman nga mga numero 10, 15, 42 kag 36. Squash yellow is your lucky color. Pisces. Ang mga Pisces naman Pebrero 19 tubtub Marso 20. Sa mga single nga mga Pisces, makilala mo subong adlaw imo sini perfect life partner. Di wow, no? Sa mga single ina. Pero, hindi mo pagpabayaan ang imo sini kaugalingon at tipanon mo gid ang imo ikaayong lawas kag maglikaw ikaw sa mga pagkaon nga damo cholesterol. Inaya ginhambal sang imo di horoscope ay. Maswati mo nga mga numero 37, 15, 18 kag 28. Crimson red is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman Marso 21 tubtub Abril 19. Mag-atubang ikaw sa kamaturan. Pero nothing to worry, Aries, na kundi dapat yang himuon mo. Magpaninguha kapagid. Kag himuon mo ang nagakadapat. Mga maswati mo nga mga numero 16, 29, 32 kag 50. Mocha brown is your lucky color. Una pa lang nga bahin sang atong sa mga zodiac sign para sa atong horoscope. Relax lang. Si Tita We, magabalik pa pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Okay. Abaw, garakak, gid si Sir Meleli Uligo. Yes, sir. Good afternoon. Aga pa namyaw, gid si Sir Meleli Uligo. Tamyaw, please tawe. Yes, ara siya gaupod subong si Ma'am Vanessa Storme, Eugene Kirilag, Donawel Amar, and Sir Alex Montesa. Salamat, kid man. Kainday Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon, Tita We. Good noon, Tita We. Salamat. Nakahingabot, gid ko ba? Halin ko daan pa check up. Thank you, gid. Hi, akon mga apo gahulat mandigali. Stay healthy, Tita, and God bless you always. In the virtual pinda, salamat, gid, na maghalong kamay. Joseph Martin Yulo, good afternoon. Now listen to radio. Yes, kaina, na mention ko na ina. Kag, na ino LNJ, kay Baliskad, ginrambol, yung iya sa account name. Thank you for the heart nga ginsend mo. Bodo madamo, gin nga heart ba?
Ga-monitor tawe sa Mambulak Silay, Kagawad Timay, Kagmunet, Lubatuon. Yes, Miss Margie Haniva, good afternoon. Hi. Hindi na ako naman March, ka na lang kabalo maging tiyende na. Good afternoon, Tawe. Yes, please greet happy birthday kay Nanay Geromnay. Happy birthday. Wish for your birthday good health always and more birthdays to come. Thank you sa tanan nga pagpalangga abo nga mga anak, no? Kag pag-atipan sa amon. I love you. Enjoy your day. Inday mo na ho. Ara man nagaupod sa aton live si Inday mo na. Ara man si Juvie Monares. Good afternoon, Tito Wilma. Yes, salamat man. Kag yes, salamat gid. Kag Gino Sir, good afternoon. Kag kay Gerald Gadudo, Inday Blaza. Salamat man sa imo. Kay Precious Heart, salamat man. Kag kay Manjo Arnejo, kag kay Brian Rosmain, Dionaldo Mides. Good afternoon lang da. Salamat kid sa inyo. Wilfredo Tumpaguzon, kay Lormel Villano, kay Emily Hilario Ledesma. Na Fernie Española, hi, good afternoon. Ada man si Toto Fernando Bongbong Narciso. Kamusta lang dira sa imo kag sa imo sini little girl. Marlon si Kenya Kanyete na kag kay Romela Ocalinas. Martin Aliling, salamat gid kay Rusty Awakay Olmeha Mered. Salamat man. Martin Aliling, for sure, po dyan na dang iya palangga nga iloy si Nanay Isabel sa may Victoria City. Okay, enough na na, Anay. Ha? Thank you, kid. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin, lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira
Matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran. Kag buliga Time, ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Wilma, sa pagpangamuyo, yes, of din ninyo kita sa Orasyo Imperata Baytug sa COVID-19. Orasyo Imperata Baytug sa COVID-19. O maluluyon kag mahinuklugon nga amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo pagtabang batok sa COVID-19 virus nga nagtulag sa kadamuan kag nagutas sa mga kabuhi. Kami nagapangayo nga imo kami tamdon sing may paghigugma kag sa imo makaalayo nga kamot. Dulaa sa amon ang kahadlok sa masakit kag kamatayon. Ipanumbalik sa amon ang paglaom kag pabakura ang amon pagtuo. Kami nagapangamuyo nga imo tuytuyan ang mga tao nga gintugyanan sa paghimo sang bulong sang sining balatian agud matapna ang paglatom sini. Kami nagapasalamat sa natukiban nga bakuna nga nahimo paagi sa imo pagbulig. Bendisyone ang among mga pagpanikasog sa paggamit sini mga bakuna sa pagpauntad sang pandemya sa amon pungsod. Kami nagapangamuyo para sa amon mga utod nga nagaobra para sa ikaayong lawas. Kabay nga ila maalagaran ang mga masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy. Hatagi sila sa ikaayos ang ila panghuna-huna kag lawas. Kabakod sa ila panugyanon, pagdampig gikan sa masakit. Kami nagapangamuyo para sa mga nagamasakit. Kabay sila mag-aayos sa gilayon. Amligi ang mga nagatatap sa ila. Hatagi sang kapahawayan nga dayon ang mga nagtaliwan na. Hatagi kami sang grasya sa sining mga tion sang pagpanghangkat. Agod kami magpanikasog para sa kayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Kabay ang among pag-ulikid kag kaluoy sa isa kag isa. Magbulig sa amon sa siningtion sang krisis kag magdala sa amon sang pagpanibago kag pagpakasantos. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak, nga nagakabuhi kag nagahari sa paghiupod sang Espiritu Santo. Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Sa imo panabang, nagadangop kami, umahal nga Iloy sang Dios. Hindi pagtamaya ang amon pag-ampo sa amon mga kinahanglanon. Kundi, ilikaw kami sa tanan nga mga katalagman. O mahimayaon kagbulahan nga Birhen. Amen. O mahal nga Birhen, ikaayos ang nagamasakit, igampo mo kami. San Jose, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. San Sebastian, igampo
mo kami. Amen. Kaga salamat kit sa inyo pagupag kay Tita Wilma sa pagpangamuyo sa orasyon para kang aton sa ning 3 o'clock prayer kada hapon. Okay, padayon anay si Tawe, dali gid lang, na? Dira kay sinutusan kay Tawe, Mary Ann Chong Ko Ampon. Salamat gid, no? Mayong hapon lang dira. Araman si Inday Rona Rihida Trava. Bawa panyaga, tabag-ulang kami panyaga ni Daddy Janice. Okay, enjoy. Enjoy lang. Okay, si Mimi, mayong hapon mandira. Salamat gid. Kaga, ara man nag-upod sa itong sininga hapon. Afternoon, Tita Wilma, Merry Christmas. Cecil Romano from Panaquiao, Isabela Negros Occidental. Aba, salamat gid na. Ara man si Diding Alojamiento, kag pamati lang kami di sa may barangay Antipolo, Pontevedra, adlaw-adlaw. Salamat gid kag kay Von Bustier. Okay, salamat man. Kag sa pamilya Dionaldo sang Sitio Ulita, no, halin ina kay Brian Rosmain Dionaldo Mides. Salamat man. Sitio Acacia, Barangay Gargato, Municipal of Hinigaran sa Family Bermoy, halin kay Irma Bermoy, mayong hapon lang dira sa inyo. Pero tianhon ko ni Abi, hindi tawe kay karon akigan ka naman ni nila. Tapuson ko ni Anay. Tapuson ko na ang nabili natin ng mga zodiac sign para sa itong text sa horoscope Taurus na kita. Ang mga Taurus tawe, amo ni mga natawo Abril 20 tubtub Mayo 20. Taurus. Suno sa imo horoscope, padayunon mo gid ang imo health program. Kumplituha ang imo pagpabakuna. Kung naka-first dose ka, kinahanglan maka-second dose ka gid. Pati ng mga miyembro sang imo sini pamilya. Mga maswati mo nga mga numero 45, 36, 26 kag 12, ice blue is your lucky color. Ang mga Gemini, yes mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Proyekto mo successful, kag madamo ikaw sang mabuligan, kag may posibilidad pa nga sa mga singles lang nga mga Gemini, may posibilidad nga makilala mo ang imo life partner soon. May suwati mo nga mga numero 30, 23, 47, 15, lilac violet is your lucky color. Sa mga Cancer naman, mga Cancer, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, pamatii, madiskubrihan mo gid kung ano ang purpose ng imo kabuhi iya, na inaa mo ang magserbisyo sa madlang people. Hindi, magserbisyo ka, na, sa katawhan. Isa ina sang imo mga purpose iya diri sa kalibutan. Cancer, kag ati pa naman ang imo sini health or imo ikaayong lawas. 8, 16, 47, kag 36, mga masuwati mga numero sky blue is your lucky color. Yes, Leo, mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, mga proyekto mo, madinalagon, kag damo ka man sang ma-attract nga mga tao ka nga makabulig sa imo. 28, 30, justice siya, kag 45. Lavender is your lucky color. Yes, Virgo. Ang mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Ikaw naman, Virgo, maabot iya sa imo ang isa ka mabinuligon nga tawo nga amo ang makabulig siya. Mabinuligon na itong tawo. Siyempre, kaga siya, madamo koneksyon nga makabulig sa imo kabuhi. Maswerte mo nga mga numero 26, 15, 38, kag 42. Dollar green is your lucky color. Yes, Libra, sa katipusan ng Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23. Libra, dugangan mo kag pagidangin mo pagpangamuyo so na sa horoscope para nga maangkon mo ang peace of mind kag sa imo pagidhan. May ara ikaw karon nga adlaw nga madiskubrihan nga daw wala kagid iya naga-expectar. Ano ina share mo? Yes, just to shot 28 kag 11, mga masuwati mga numero, cherry red is your lucky color.
So, nabatian natin atong text sa zodiac sign para man sa itong text sa horoscope para iya karon nga adlaw. Martes, Nobyembre 9, tuig 2021. Tawe. Ano na ina? Mas, we only have 46 days na lang, di ba? Until Christmas Day and 53 days before New Year. Magpaalam na si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Pero nga ito naman Bible verse of the day nga mabilin sa inyo is from James chapter 1 verse 3. Because you know that the testing of your faith produces perseverance. May damogin nga salamat sa inyo mga palanggan ito nga mga tagpalamati. Si Tita Wilma magpaalam na gani buwas na naman. Standby na sa itong sinimatahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,